Ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini Sa karon nga may kapamahagi agud ginapangatubang nga nga ma-refresh pandemic, ang utok sa importante nga tao halungan kun gid kayong ginakapoy. lawasan. Apang hindi Magluwas lang diri physical health ang dapat nagapanubo kagaran marini sa pagkamuda. risgo Bangod sa importante heart man ang mental health. disease. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isang kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang lugar sa atong balay kung saan nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic at food preparation. Bangod ang sponge ang masaming Ang warm. talaba, Mabasa kag sinubala matrace ang old hindi food. maganahan Ini ang ideal nga magkaon breeding sa ground talaba. para sa Pagluwas bacteria. sa manamit Suno sa sining nga pagtuon, sabor, maayong ang idea talaba nga ang tinuan ang nagaunod sponge ba? kada tapos Is gamit. protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yan naman pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko, bag-o, mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Martes, petsa 29 sa bulan sang Marso 2022. Mga kabombo, una kita sa aton si mga headlines. Sa aton si balita lokal, kapin 1 milyon ka pesos nga cash nataban sa makawatan nagikan sa isa ka gasolinahan sa barangay Alehis diri sa syudad sang Bacolod. Mrs. Isabela, ginbuno sa iya mister, sospetsado nagpanginmatay matapos ang krimen. Samtang election officer sang Bacolod aminado nga madamo sang violations sa opening salvo sang Grupo Progreso kag Team Asenso sang Sabado. Gobernador sa Negros Occidental, wala sa nabaton nga report angon sa election-related incidents. Samtang partido ni Mayor Isko Moreno naghingyo sa Korte Suprema sa Certificate of Finality sa utang nga buwis sang pamilya Marcos. Sa aton balita national, Comelec nagakangawa nga pila ka mga nagtaliwan na ang posible nga nalakip naman sa listahan sa mga botante. Commission on Elections, hindi pabor nga magpatigayon sa one-on-one debates. Samtang task force nga magatutok sa vote buying tukuro na sang Comelec buwas. May mayor nga crater sang Taal Volcano, liwat nga napuno sang tubig. Sa aton balita international, Ukraine preparado nga magdiskusyon sa pag-adapt sa neutral status bilang kabahin sang peace deal. Russian billionaire nagsuprer sa sintomas sang ginaligar poisoning matapos ang isa ka meeting sa Kiev. Samtang balita sa negosyo, presyo sa diesel nagsaka sang 8 pesos ka 65 sentimos subong nga aga, 3 pesos kag 40 pesos o kon 3 pesos kag 40 sentimos sa bahin naman sang gasolina. Sa balita sa Inampanga, playing venue sa 31st Southeast Asian Games natapos na sa Vietnam. Balita sa Entertainment, Film Academy nagkondena sa pagtampa
ni Will Smith sa host ng Oscars Awards. Sa balitang espesyal, mga yatis ang big personalities sa Russia, ginbalabagan sa Ukrainian sailors. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo, kang amuyan tong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita, upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, Di Jesus Madrigal. Una kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal, nagadangat sa kapin 1 milyon ka pesos nga cash ang gingkawat. Gikan sa isa ka gasolinahan sa Barangay Alihiz, direksyon sa Bacolod kahapon sang kagahon. Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7, ginanantaw sa maini ang posibilidad nga inside job ang natabo nga pagpangawat. Natabo ang pagpangawat pasado las 12 sang kagahon kung sa diin ang mga pump boy nga dito na nagatira sa gasoline station ang nagwa agud nga magpanihapon. Sa pagbalik sa mga trabahante, bukas na ang portahan sa opisina kung sa diin yara ang vault nga ginasudlan sang kita sang gasolinahan. Dito naman natukiban sa maini nga ginrungkab na ang vault kagintaban ang kita sang gasolinahan sa sulod sa 3 ka adlaw nga kapin 1 milyon ka pesos. Gilo naman sa maini nga gintawgan ang operation manager agon nga ipahibalo ang insidente kag ma-checkyan ang CCTV footage. Santo naman sa CCTV footage nga na-recover sa wala na giningadlan nga gasolinahan, 4 ka mga persona ang nagsulod sa opisina kag kung sa diin isa diri ang ilang nakilalang nga trabahante man sa iban nga branch ng kompanya kag diri ang nangawat. Sunod sa kay Bonilla, ginaprepara na nila ang mga dokumento agon nga maka-file sang kaso batok sa persona nga nakilalaan. Nagpatigay naman ang mainisang hot pursuit operation. Apang tubtob karon wala pa makitaan ang gitumod nga isa sa mga kawatan. Sunod sa kay Bonilla, kaso nga robbery ang mahimo nga pag-aatubangon sa nasabit nga suspetsado kang sang 3 pa sini ka mga kaupdanan. Sunod sa mga pagboy, mga in-house sila ng mga empleyado, nagwala sila ng paniyapon. Pagbalik nila dira sa area, bukas ng putahan, ginbuka na ng vault sang kwartang sa diin. Ginatago ang binta nila for hours a day. Nagtanaw sa CCTV, 4 na mga persona na nagsulod sa sina kag rungkat ng binta sa ilang gasolinahan. Sa mga suspitsado, na-identify isang empleyado man mismo. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Gilayon nga naghikaw ang isa ka lalaki matapos sining nga gimbuno ang iyang asawa sa banwa sa Isabela Negros Occidental. Suno kay Police Captain Joseph Partidas, hepe sang Isabela Municipal Police Station. Santo sa ilang investigasyon, bagat tupad nga nagatulog ang mag-asawa sa ilabalay sa barangay Banog-Banog. Isabela sang hinali na lang nga nagbangon ng bana. 32 anyos ka wala na ginhingadlan kag nagwa bangod ginaligar nga may nagakabatian ini nga tingog sa gwa sang balay. Bangod sini, nagbangon man ang asawa sini nga ginkilala kay Lenlen Hiniega, 28 anyos kag nagsunod sa iya nga bana. Apang sa pagwa sini, hinali na lang siya nga ginbuno-buno sa iya nga bana. Nahimo naman nga makapalagyo ang biktima kag nagpangayos ng bulig sa kaingod balay gani siya ang gilayon man nga gindala sa Luz Secatona Primary Hospital sa Giulgan City, Negros Oriental. Agud madapatan sa atensyon medikal. Kasunod sang krimen, gilayon man nga nagpalagyo ang bana. Apang nasapuan na lang inikapin 1.5 kilometers gikan sa ilabalay nga nagabitay na sa puno sang kahoy kag wala na sang kabuhi. Suno kay Partidas, ginpahayag man sa asawa nga may history na sang mental disorder ang iya nga bana. Ginlantaw man sa karon nga nagtukar ang baletian sang bana. Gani hinahimo sini nga bunon sang kitchen knife ang iya nga asawa. Dugang pa siniya nga wala man sang ginawayan ang mag-asawa antes natabo ang insidente. Sa karona, padayon pa nga ginabulong si Lenlen sa ospital. Ang bana, may-ari ni siya sa history sa mental disorder. Samtang kakatulog sila sa iyang asawa, hindi ko no siya, may nabatian nga daw nga tingog sa gwa ang ilang balay. Gilayon siya nga nagbugtaw, ka nagwa. So gisulog siya sa iyang asawa ni si Lenlen. Sang ato na sa gwa sa ilang balay, gulpiya lang ni ginbuno-buno si Lenlen. Nakadalagan ni si Lenlen, pag nakapangayo bulig. Tapos ang ining asawa, mga 1.5 kilometer sa din sa ilang pulian, nakita na lamang ini nung nagbitay na. Nabate na pahay ni Police Captain Joseph Partidas, hepe sang Isabela Municipal Police Station. Samtang ginpahayag sa election officer sa syudad sa Bacolod nga lunsay na punan sa narisali nga violasyon ang ginpatigayon nga opening salvo sang Grupo Progreso kag kick-off rally sang Team Ascenso sang Sabado. Manumduman nga dungan nga nagpatigayon sa mga aktibidades may kantanan sa paumpisa sang local campaign period ang Grupo Progreso kag Team Ascenso o sa linilibo ka mga supporters sa nagtanambong sa tagsa ka political rallies. Manumduman nga napuno sang pula ang Bacolod Public Plaza sang Sabado, samtang ginpuno naman sa mga nakaparapton puti
ang Paglaom Sports Complex. Sunod sa kay Attorney Revo Sorbeto o kung sabahin sa kay Attorney Sorbito nga santo sa ilang monitoring, wala na maobserbahan ang minimum health protocols, particularmente na ang social distancing kag physical contact. Amidado naman ini nga sa halos tanan nga campaign rally, kaangay ang mga nagakatabo ka makitaan man ini sa mga nakapost sa social media. Adugang pa ni Attorney Sorbito nga may iban man nga magtambong o kung nagtambong sa aktibidad nga nagasuksok sang face mask sa pagpadulong sa venue at pang ginapalos ini sa tion nga makasulod na sa venue. Aminado ini nga bisan madamo sa kapulisan, imposible na nga makontrolar kag mapasunod sa protocols ang crowd. Apang paatang sini nga ginabuhat nila gihapon ang ilang nga mandato sa pagmonitor sa tanan nga aktibidad may kantana sa eleksyon kag ginapasa ini sa higher officer kada semana. Ang obserbasyon ang ginapasa sa mga ini sa Provincial Election Supervisor's Office. Samtang, ini naman ang gina-forward sa Office of the Regional Election Director. Kusa din ang datos ang ginapasa naman sa COMELEC Regional Campaign Committee sa COMELEC National Campaign Committee. Patag naman ni Attorney Sorbito nga may liabilidad. Ang kandidato may kamtanan sa mga violasyon kung mayara sa mag-file sang reklamo. Apang sunod diri wala pa siya sang na-monitor nga campaign rally nga wala sang nabayular nga mga pagsulundan. We are mandated to submit reports every after the conduct of rallies or any campaign activities actually. So we collate this every week and then we submit it to the Provincial Election Supervisor's Office. In turn, they submit this to the Office of the Regional Director and in turn, the Office of the Regional Election Director or the COMELEC Regional Campaign Committee will submit this to the COMELEC Regional Campaign Committee. The liability of the candidates will be based actually if there is some bad files a case. Ang kabahay sa pagpahid ni Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorvito. Ginpasalig sang gobernador sa Negros Occidental nga sa unang nga 3 adlaw sang local campaign period humalin sa Marso 25. Wala siyang sa nabaton nga report nga may nagluntad nga COMELEC related incidents. Naibaluan nga kasunod sa pagumpisa sang campaign period para sa mga lokal nga kandidato. Pila naman ang nagpatigayan sang mga kick-off rally, opening salvo, kag mayara man sa mga naglibot sa mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, nakatambong naman ini sa pila ka mga lokal nga mga pagpangampanya nga mahambal sini nga kaangay na sa fiesta kun sa din makita nga nagagwa ang mga supporters sa magsuporta sa ilan na uyunan nga mga kandidato. Nagalawom si Lacson nga mamintinar ang kalinong tubtob sa nabilin pang inadlaw sang campaign na peryoda at isang May 9, 2022 elections. Aminado naman nini nga may 4 ka mga lugar nga gin-identify ang Philippine National Police o PNP bilang areas of concern nga masaming nga may kangtanan sa armadong insurhensiya nga wala man sa mga ini nga sang nakontrolar. Samtang pasalig naman sini nga sa karon maayong dalagan sang lokal nga pagpangampanya. Aminado man ang gobernador nga hindi masunod ang mga health protocols sa mga ginpatigayon nga kampanya. Gani ginapangabay na lang sini nga wala sang magluntad nga surge sa COVID-19 matapos ng 2022 elections. Ilabi na nga kaangay man nga may bayulasyon sa health and safety protocols mapalokal o national political rallies man sa bilog nga Pilipinas. I've not heard of any report as far as violence related to the local campaign. I was able to attend some, and of course, it's like a fiesta. Supporters are out in the open and supporting the respective candidates. We hope to maintain that for the next remaining days of the campaign period. Nabatay na pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang aminado naman ng presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation nga mas dako ang mabulig sa mga kabataan kung makabalik na sa face-to-face classes. Pahayag ni Hilangre nga bisan sila ang hindi naman makahulahat nga magtudlo na sa face-to-face classes bangod magluwas sa trained ang mga ini sa pagtudlo sang personal sa mga estudyante, makapahuway naman bisan paano ang mga ini sa gastos sa bond paper, kag ink sa pagprint sa mga modules. Positibo naman ini nga pinaagi sa face-to-face classes mapasaka pa ang kalidad sa edukasyon sa Pilipinas kag makasugilanon man ang mga manunudlo sa mga estudyante kung may problema. Patag sini nga hindi lamang intelektual ang ginahanan sa maini kundi kabahin man ang emotional aspect sa bahin sa mga kabataan. Patag ni Langre nga bisan ang mga kabataan nga may problema sa panimalay ang matipigan sa mga manunudlo, agud nga mabatyagan man sa maini ang pag-ulikid. Suno sa manunudlo, ang self-learning module ang nagakabagay lamang sa mga estudyante nga self-motivated
sa pagtuon apang nga aminado ini nga 3 o 4 lamang gikan sa napulo ka estudyante ang self-motivated. Nagapati naman si Langre nga mas madamo sa mga kabataan ang kinahanglan nga matuytuyan sang personal kag ini ang mas dako nga makatag sang paghangop sang sayara lamang sa panimalay labi na gid sa mga elementary students. Pasalig naman si Langre nga ginapanugutan na sa Department of Education ug DepEd Region 6 ang pagbukas ng face-to-face classes sa mga makapasar sa assessment. Pang-apisar ang DepEd ang nagapanugot na sa pagpakigbahin sa bahin sang unvaccinated nga mga estudyante basta mayara sa consent sa bahin sa mga kinikanan. Nakasugta naman sa local school board nga vaccinated lamang ang panugutan nga makapakigbahin sa face-to-face classes. Hindi pa mayo ginagian niya kag face-to-face graduation na atubang niya laban sina ma-display na nag-create siya nga positibo nga pananawan nga may nag-audit sa mga risako. So this one in self-learning modules nagakabagay ini sa estudyante nga naglang taas ang drive na magtuon self-motivated din siya sa pulo natong mga estudyante nga self-motivated nga daw bisan di mo pagbantayan bisan di mo tutulo 3-4 no kung magdodrera. Ang kabahin sa pagpahayag ni Richard Hilangre, Presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Para sa katapusan nga balita lokala, ginalauman na sa mga manunudlo sa syudad sa Bacolod ang posibilidad sa pagpatigayon sa face-to-face graduation sa bulan sang Hunyo 2022. Sunod kay Richard Hilangre, Presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, ginawelcome nilang posibilidad nga pagbalik na sa face-to-face graduation. Ilabi na nga duwaman katuig virtual ang graduation sa mga nakatapos sa pag-eskwela. Paisin nga luyag nila nga mga manunudlo nga makita mismo ang kalipay sa mga estudyante kagidikanan sa pagbaton sa diploma. Ginapangabay na lang sa mga ini nga makaligad sa May 9 elections. Hindi na magsakap ang kaso sang COVID-19 agod nga madayon ang face-to-face graduation sa Hunyo. Patag sini nga tuman kalayo sa mabatyagaan sa mga gagraduate ng face-to-face ang seremonya. Sang sa pagpatigayon sini online. Dugang pa sini nga para sa ilang mga manunudlo. Hindi mabayaran sang kwarta ang makita nga sa face-to-face graduation. Ang mga kabataan bangod sila man mismo ang nag-invest ng intellect, energy, kag feeling sa mga estudyante gani makabig na ini nga padya para sa mga manunudlo. Aminado naman ini nga hindi tuman kalapit ang mga estudyante sa ilang mga manunudlo ilabi na nga pipila pa lang ang nakabalik na sa face-to-face classes. Gani hindi man kaangay sa to nga halos adlaw ang mga ini magkitanay sang ang Balatsyagon kung madayon ang face-to-face nga graduation sa Hunyo. 2020, 2021, almost 2 years na wala kita naka face-to-face graduation, virtual graduation ng tabo. Gusto natin nga makita ang ating mga estudyante, ating mga parents na nalipay na face-to-face na gid ang ating graduation. Welcome natin nila. We are hoping after sa May 9 election, pagtakop sa klase adi somewhere in June, maka face-to-face na ating graduation pag makita natin ang matandis na yung sa ating mga estudyante. Nabatian si Mr. Richard Hilangre, pinuno sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay Radyo Bombo. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takla na 6 sa aga mga kabombo. Kagkarol, ito na makita sa mga nagapanguna nga mga balita. Dugang balita ginhingyo sa Aksyon Demokratiko Party. Pinagi sa chairman sini nga si Ernesto Ramel Jr. ang Korte Suprema para sa Certificate of Finality na tuwi sa desisyon sang Korte sa 1997 sa 203 billion pesos nga estate tax nga wala na bayaran sa mga Marcoses sa sulod sang 25 katuig. Sa isa ka sulat para kay Attorney Basilia Tiringol, ang Deputy Clerk of Court kag Chief of Office sa bahin naman sa Supreme Court, ginhingyo ni Ramel ang Certificate of Finality sang kaso.
Ang sulat ni Ramel sa korte ang giduso sa isa ka Facebook post ni Attorney Vic Rodriguez sa Marso 3, 2022 na tuoy sa estate tax ni Bongbong Marcos kay iban pa nga issues nga gin-raise ni Ramel nga nagpahayag nga hindi pa final ka executory ano samit na kaso. Gilakip man ni Ramel siya sulat nga ang Aksyon Demokratiko kag presidential candidate nga si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa isa ka press conference sa Marso 1 sang sining tuig 2022 ang nagpromisa nga gamiton ang 203 million pesos nga Marcos estate tax bilang ayuda sa milyon nga mga Filipino nga naapektuhan sang pandemic. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa madetalye na sa ato nagapauna nga balita nasyonal. Samtang nagayapit ang eleksyon, nagpabutyag ang Commission on Elections sa COMELEC sa kangawa nga pila ka mga nagtaliwan ang posible nga nalakip naman o kung nalakip pa sa listahan sa mga botante. Nagpaandam ang COMELEC nga ang mga botante nga nagtalaliwan na sa tunga sa COVID-19 pandemic ayara gihapon sa listahan. Sunod sa COMELEC, pila sa nasabit nga mga kaso ang sarang nga magamit agon nga kwestiyonon ang kredibilidad sang eleksyon. Sunod sa kay COMELEC spokesperson James Jimenez na foresee na nila ini nga paglabot sa adlaw sa eleksyon, madamo sa mga Filipinos ang makitaan pa sa gihapon ang ngalan sa ilang mga paryente sa listahan bangod wala na nakakip pace ang ila sining delisting process. Sunod diri posible nga kung makitaan sa isa ka persona ang ngalan sa ila pasyente o kung sabahin sa ila sining paryente nga nagtaliwan na sa listahan, mag-conclude sila nga may pagpandaya na sa bahin sa eleksyon. Ipag ni Jimenez nga ang mga ngalan sa nagtalaliwan ang ginukas sa voters list, santo naman sa records sa ginpasa sa local civil registrar. Sunod sa iya kung hindi sila pagpahibaloon sa civil registry na tuloy sa o kung isa ka persona nga nagtaliwan na, hindi man nila ini nga mahukas. Samtang ginhangkat naman sa election watchdog nga Legal Network for Truthful Elections so kung ang lente ang election board members kag ang publiko nga mangin vigilante sa adlaw sang eleksyon. Hindi pabor ang Commission on Elections nga magpatigayon sang one-on-one debates. Bangod hindi ini mangin pata sa mga kandidato. So kay COMELEC Commissioner George Garcia, ang mga media networks ng sarang nga makapatigayon sang one-on-one debates apang hindi ang COMELEC. Sunod sa iya, mayo para sa iban nga network ko naghihiwat sila sang one-on-one nga debate sa maskin sino nga kandidato apang hindi ini paghimuon sa COMELEC. So kay Garcia, inibangod ang poll body dapat magpabiling nga patas kag neutrala. Sunod diriya, tanan nga kandidato ang mayara sang tsansa nga mahatagan sang ila kaugalingon sa nga stage kag tion na. Gani sila sa COMELEC ang dapat impartial kag neutral labi na sa eleksyon. Ginduga man sini nga tanan nga mga kandidato ang dapat mahatagan sang tsansa nga eksplikaran ang ilabahin sa mga issues. Madumduman nga ginangkat ni Senador Manny Pacquiao si anay Senador Bongbong Marcos sa one-on-one debate agod nga maplastar sining iya plataporma di gobyerno. Si Marcos ang absent sa unang nga presidential debate kaging petigayon sa COMELEC sang Marso 19. Samtang nalakip naman ang Department of Justice o DOJ, Armed Forces of the Philippines o AFP, kag Philippine National Police o PNP sa mga ahensya nga mangin kabahin sa task force batok sa vote buying sunod sa isa ka opisyal nagikan sa Commission on Elections o COMELEC. Sunod sa kay Commissioner George Garcia, ang multi-agency task force ang iga-constitute sa Miyerkules. Sunod sa iya, ini ang pagkapangunahan sang COMELEC kagkabahin madiri ang DOJ, ang National Bureau of Investigation o NBI, Philippine Information Agency o ang PIA, ang AFP kag subuman ang PNP. Sunod sa kay Garcia, ang pagtukod sa task force ang may tinutuyo kay pakita sa mga kandidato kag sa publiko nga seryoso ang gobyerno sa pagtapna sang vote buying incidents. Sunod diri ang task force ang sarang nga makalunsar sang motu proprio investigation apisar nga wala sang formal complaint nagikan sa isa ka individual. Sa nga tilikdan nga si Managin discourage sa palasyo sa Malacañang ang publiko sa pagbakal kag pagbaligi sang boto bangod ini ang offense batok sa eleksyon. Sunod sa kay Attorney Deputy Presidential Spokesperson Christian Ablan, ang sinuman nga mapamatudan nga guilty sa mga helikoton nga nagalapas sa Omnibus Election Code ang magapangatubang sa pagkapriso kag magabayad sang multa. Para sa katapusan nga balita nasyonal, liwat nga napuno sang tubig ang main crater sang Taal Volcano matapos siniging paidalam sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Alert Level 3 sang weekend. Sa Twitter, makita ng videos ang tubig nga naga-flow sa main crater lake matapos sining nagmalas ang 2020 matapos ang eruption sa bulkan. Una na nga ginexplikar sa PHIVOLCS nga ang pagmalas ng suba ang posibleng indikasyon nga ang Taal ang hindi pa estable.
Gipahig man sini nga posible nga delikado pa ang pagbisita sa mga lakip o kung sa mga kalakip nga areas malapit sa Crater Lake. Sang Sabado, ginpaidalom sa nga ahensya ang Taal sa Alert Level 3 o kung magmatic unrest matapos sini nagpagawa sa malipot nga pre-magmatic burst alas 7:22 ang aga. Apisar nga wala sang na-record nga linog sa lugar sa nagligad nga 24 oras. Ginpahig ni FIVOX Director Undersecretary Renato Solidum Jr. nga ilang mga ginaobserbahan ang sitwasyon kag nagpaandam nga posible paghihapon ang erupsyon. Naga-take effect naman ang full alert status. Malapit 4,000 ka mga persona o 1,060 ka mga pamilya ang napektuhan sa aktibidad ng Taal Volcano matapos ang pre-magmatic burst ng Sabado sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga. Liton kita sa atong balita international sa luwas ng pungsod. Una kita sa Ukraine, ginpahayag ni President Volodymyr Zelensky na preparado ang Ukraine sa pagdiskusyon sa pag-adopt sa neutral status bilang kabahin sa peace deal. Kaupod ang pungsod Russia, apang iningatikang ang dapat may garantiya na gikan sa third parties kaibutang sa referendum. Sunod sa kay President Zelensky, handa ang Ukraine sa security guarantees kag neutrality at subong man sa non-nuclear status sa ilang sining estado, bago din ang pinaka-importante nga point. Sunod sa iya ang invasion sa Russia, ang nagtugas ang pagkaguba sa Russian-speaking nga mga syudad sa Ukraine, kag ang nasamit nga damage ang mas malala sa sagyera sang Russia sa Chechnya. Kagin diskusyonan sa Ukraine ang paggamit sa Russian language sa Ukraine sa pag-istorya sa Russia, apang nagpamalibad nga diskusyonan ang iban pa nga Russian demands kaangay sang demilitarization sang Ukraine. Sunod sa kay Zelensky, hindi posible ang peace deal kung wala sang ceasefire kag pag-withdraw sa mga tropa. Wala man sini ginakip ang liwat nga pagbawi sa Russian-held territory, pinagi sa puwersa bangot posible nga ini ang magtugas sang ikatatlo nga World War o kung ang World War III, kagluyag sini nga magdangas sa kompromiso sa bayan sa Eastern Donbas region nga ginauyatan sa Russian-backed forces humalin sa 2014. Security guarantees and neutrality, non-nuclear status of our state. We are ready to go for it. This is the most important point. It was the main point for the Russian Federation as far as I can remember, and if I remember correctly, this is why they started the war. I understand it's impossible to force Russia completely from Ukrainian territory. It would lead to World War III. I understand it, and that is why I am talking about a compromise. Go back to where it all began, and then we will try to solve the Donbass issue, the complicated Donbass issue. We do not have nuclear weapons. We do not have chemical or biolaboratories. We do not have chemical weapons. They do not exist. Today, since the invasion began a month ago, there has been a global, historical, cultural split with Russia. It is global. It is not simply the war. Things are now much worse. Ang kabahin sa mensahe ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, pinagi naman sa interpreter. Para sa katapusan nga balita internasyonal, nagsuprer sang sintomas ng ginaligar poisoning against sanction ng Russian billionaire nga si Roman Abramovich kag mga Ukrainian peace negotiators matapos ang isa ka meeting sa Kiev. Si Abramovich ang nga nagbaton sa isa ka Ukrainian request nga magbulig negosyar toy sa invasion sa Russia sa Ukraine. Kag hindi maglubos sa duwa ka mga senior members ng Ukrainian team ang naapektuhan. Ang mga sintomas sa mga ini ang ginaligipan sa pagpula sa mga mata, paday kag masakit nga pagluwa kag pagpanit-panit sa ilaguya kag kamota. Si Abramovich kag ang mga Ukrainian nga negotiators nakip na si Crimean Tatar lawmaker Rostim Omerov ang malayo na sa katalagman. Isa ka persona nga pamilya sa nasambit nga butang ang nagkumpirma sang insidente apang wala gin panugutan ni Abramovich nga magunta tini sa pagtrabaho. Una naging pahayag sa Kremlin nga si Abramovich ang may dako nga role sa peace talks sa tunga sa Russia kag Ukraine. Apang ang proseso ang yara na sa karon sa kamot sang duha ka bahin sa negotiating teams. Gin-invade sang Russian forces ang Ukraine sa February 24 paagi sa ginatawag ni President Vladimir Putin nga special military operation agon i-demilitarize kag i-denazify ang Ukraine. Para sa aton nga balita sa negosyo, liwat nga nagpatuman sang isa na naman ka round sang oil price hike sa presyo ng produktong petrolyo o mga oil companies sa subong adlaw. Sa sipradong advisories, ginpahayag sang Chevron Philippines Incorporated o kung Caltex, Flying V Petron Corporation, Philippine Shell Petroleum Corporation, kag Sea Oil Philippines Incorporated nga sila ang magapasaka sang presyo sang gasolina sang 3 pesos and 40 centavos kada litro, 8 pesos and 65 centavos sa kada litro sang diesel, kag 9 pesos and 40 centavos sa kada litro sang kerosene. Ang clean fuel, Petrogas, PTT Philippines Corporation, kag Uni Oil Petroleum Philippines Incorporated ang mag-implementar sang kaangay nga adjustments magluwas lamang sa kerosene nga wala nila ginadala.
Ang pagbago ang nag-take effect alas 6 kainas ang aga. Sa tanan nga firms magluwas lamang sa clean fuel nga naga-adjust ang presyo alas 8:01 sang aga kag Caltex alas 12:01 sa kaangay nga adlaw. Ini na nga ang ika-11 nga oil price hike sa 12 ka semana humalin sang nagsugod ang 2022 bangod sa nagapadayon nga konflikto sa tunga sang Russia kag Ukraine. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 21 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 66 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 45 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 91 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 36 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded na gabalor sang 66 pesos and 45 centavos, tubtob 69 pesos and 85 centavos. Ang premium na gabalor sang 67 pesos and 20 centavos, tubtob 70 pesos and 60 centavos. Kagang diesel na gabalor sang 62 pesos and 63 centavos, tubtob 71 pesos and 28 centavos. Para sa aton nga balita sa Inampang, natapos na sa Vietnam ang mga playing venues. Masobra 40 kadlaw sa pagsugod sa 31st Southeast Asian Games. Madumduman nga bangod sa epekto kag pagpanghalit sa COVID-19 pandemic. Giniiso lang hosting sa nga una na nga gintalana kung tani sa Nobyembre 2021 kag pagkahiwaton sa Mayo. Pila sa mga renovation nga natapos na amo ang may din na National Stadium nga pagkahiwaton sa football kag track and field. Ginsiguro man sa Vietnam committees nga ila malagas ang mga gintalana nga deadlines para sa nasabit nga hampanga. Sa masunod nga bulan, ila iga-anunsyar kung pahanugutan ng mga audience nga maglantaw sa nasabit nga playing venues. Paghahiwaton ang Hanoi Vietnam SEA Games sumalin sa May 12 tubtob 23. Kung sa rin may arasang 40 ka mga sports kag 526 events nga ginalauman nga maghampangan sang 12 ka mga pungsod sa Southeast Asia. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa aton sininga Showbiz News. Ginkondenar sa Academy of Motion Picture Arts and Sciences ang grupo na nagauyat sang Oscars ang pagtampa sang famous actor, Hollywood actor nga si Will Smith sa presenter nga si Chris Rock sa tunga sa seremonya. Kaging pahayag na nagsugod na sila sang formal review sang insidente. Sunod sa Academy, ginakondenar sini ang mga ginhimo ni Smith sa kay Rock. Iduga man sini opisyal na nila ginsuguran ang formal review na tuyo sa insidente ang pagtampa ni Smith sa kay Rock kag magapangita sang konsekwensya santo sa ila sini bylaws, standards of conduct kag California law. Matapos ang pagtampa sini sa presenter nga si Chris Rock, giningadlan bilang Best Actor sa Oscar si Will o kung si ining si Will Smith para sa iyang role bilang Richard Williams sa pelikula nga King Richard. Ini ang labing una nga kaygaynan sa nakaliga nga 20 ka tuig na nagdaog si Will sa nasamit nga prestiyoso nga awards sa 94th Academy Awards. Apang antes ini, gintampa ni Will Smith sa stage ang presenter nga si Chris Rock bangod sa paglabutaw sa siya pinalangga ang asawa nga si Jada bangod na kalbo ini tugas ang kondisyon nga alopecia. Apisar nga wala ginlawag ni Will ang nasamit nga insidente sa speech sa iya ginbato ng award, nagpangaw ini sa pasalo sa Academy kagin eksplikar ang character ni Richard Williams sa isa ka fierce defender of his family. Nagpangayo ini sa pasalo sa Academy ang sa iya kaangay nga mga nominees. Sunod sa iya, ini ang manami nga moment kag wala ini nagahibi bangod sa award kundi bangod nga siya ang nakahatag sang kasanag sa tanan nga tawo. Ginpasalamatan man sini ang tanan nga miyembro sang pamilya Williams na nagsuporta sa iya. Para sa aton nga Bombo Health News, isa ka man bala sa nagapati nga sarang makatugas ang arthritis ama sa mga pagpalagtok sang tudlo. Santo sa mga clinical studies kaangay sa tong 1990, kasubong man sang 2011 nga nag-focus sa pagtuod sa nasambit nga pagpati ang nagapakita nga ang habit ang hindi makatugas ang arthritis. Ang arthritis ang nagadevelop kon ang cartilage sa joints ang mabuka nga nagatuga agon magkiskisanay ang mga tulana. Naibiluan nga ang joints ang ginapalibutan sa synovial membrane nga may synovial fluid nga nagaserbe nga lubricants agon nga malikawan ang pagbag-id sang duwa ka tulana. Sa tiyon nga ginapalagtok ang kamot, ginabutong mo man ang imong mga joints palayo sa kada isa. Ang pagbutong nga nagatugas ng air bubble nga nagaporma sa fluid nga amo ang nagahuni. Apang ang pagpahuni sa mga tudlo ang hindi man makahatag sang kaayuhan sa aton.
Apisar nga wala sa mga napamatud-an nga relasyon sa tunga sang habit kag arthritis, ang masami nga pagpahunay sa mga tudlo ang makatuga agod nga maghalog ang synovial membrane kag mangina madali na lang ang pag-crack sang joints. Sarang man ini nga makatuga sang pagubag sang kamota kag pagluya sang ikasarang sa pagpisga. Samtang sa aton balita espesyal, karon nga nagapadayon ang Russian invasion sa Ukraine, wala natapos sa pagkapot ng armas ang pagpakibato sa mga Ukrainians batok sa mga Russians. Isa dali sa nakitaan nga pamaagi sa pila ka mga Ukrainian sailors among pagbalabag sa mga super yachts nga ginapanagyahan sa mga dalalagko nga personal o kon personalidad sa Russia. Nibeloan nga duha ka mga super yachts nga naangot sa Russian oligarchs nga nagapanag-iya sa Chelsea FC nga si Roman Abramovich ang na-report nga nagdungka sa kadagatan sa Turkey. Apisar nga wala sang gindagdag nga sanction batok sa Russia sa nasabit nga baybayon ginsugata gihapon ang mga inisang protesta. Nibeloan nga ang Solaris yacht ang nagbiya sa Montenegro sa tilikdan nga semana kag nagbiyahe padung sa southeast tubtob sa Turkey sa paglikaw sini sa European waters tubtob sa makadangat sa port city sang Bobron Marso 21. Sa nasambit nga lugar, ang 460-foot nga yate ang ginsugata sang gamay nga grupo sa pamatanon nga mga Ukrainian sailors nga nagtinguha nga balabagan ang maini agud nga ini makadungka sa pier. Makitaan man sa mga video footages sa mga tao gikan sa gamay nga sakayan nga nagawarag o kon wagayway sa Ukrainian flags kadungan sang pagsinggitan sang no war in Ukraine. Mayara man sa mga nagasakay sa baruto nga nagatabog sa tuman kadako nga yate. Ang mga iniya na tukiban nga mga estudyante sa Odessa Children and Youth Sailing School nga mas kilala sa tawag nga Optimist Sailing Club. Ginapahayag nga ang team ang nagbiya sa Ukraine antes pa man nga gin-invade sa Russia ang pungsod agud nga mag-compete sa tuigahan nga kompetisyon sa Turkey. Pahayag ni Coach Paulo Donsov nga desisyon mismo sa tanan sa team ang pagprotesta kag tinutuyo sa mining nga hindi matagan sa kilwayan ang mga nagasuporta sa giyera. Payag sinir gilyon man nga nag-abot ang Turkish Coast Guard kag ginhingyo sa mga magagmay nga sakayan nga magpalagyo na lamang. Payag naman sa coach nga mahapos lang istoryahon ang mga estudyante kag luyag man sa maini nga buhaton ang pagprotesta nga nagasunod gihapon sa pagsulundan sa ila sini nga pungsod. Nibeloan nga mga nagprotesta ang temporaryo naman nga gin-detain matapos sa insidente samtang ginapatihan nga hindi sakay sang yate si Abramovich sang natabo ang insidente. Ay kaluwa nga super yacht nga Eclipse nga linked kay Abramovich ang nag-abot naman sa resort town sang Marmaris sa Turkey sa nakaligan nga Martes. Ginalantaw nga plano ni Abramovich kag iban pa nga magaranon sa Russia nga mag-invest sa Turkey sa piyak sa nagatinangkas nga sanctions gikan naman sa western countries. Apisar nga gin-criticize man sa Turkey sa bahin ang invasion sang Russia sa Ukraine, wala ang maini nagadagdag sang sanctions sa panindugan nga ini ang counterproductive. Samtang subay naman sa aton sining weather update, alas 3 kayo na sang kagahon, ulihin nga nakita ng low pressure area o kung LPA nga nakabase sa 390 kilometers northwest sang Zamboanga City o kung 95 kilometers southeast sang Puerto Princesa City sa Palawan. Ang easterlies ang nag-apekto sa nabilin nga bahin sa pungsod. Ang Palawan ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa kag pag-ulan kag pagdaguob naman tugas sang LPA. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kag pagdaguob tugas sang easterlies. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na minhan na silangan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na aminhan na silangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob sa kasarangan nga pagbulod-balod-balod. Sa bahay naman sa aton sini nga temperature, ang Metro Manila yara sa 26 to 35 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 8% ang tsansa nga mag-ulan diri kag ang hangin may kabasugon 8 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Metro Manila, 26 to 34 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 8% kang tsansa sa pagulan. Hangin may kabasugon nga 8 kilometers per hour, partly cloudy. Samtang sa Iloilo naman, 25 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 8% ang tsansa sa pagulan, may kabasugon sang hangin nga 13 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 10% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 5 kilometers per hour, partly cloudy. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, mayara kita sang 24 to 33 degrees Celsius
ang antad sa temperatura. 15% naman ang tsansa nga magaulan diri. Ang hangin may kabaskugon 6 kilometers per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:47 subong nga aga ka magatungod o kung magatunod las 5:59 karon naman sa Kasisidmon. Philippine Standard Time 43 minutos na nakalipas sa takna las 6 aga mga kabombo. Kamoyad to ang mga kaundan sa ato nagapanguna nga mga balita. Ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 29 sa bulan sang Marso 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, sagit padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis, may tigulo, konsyerto. Mahibaluan mo paayhan ang matuod nga pulso, balatyagon sa mga butante kag ila sentimiento, kung sa tion sang imo panawagan nga pagtililipon, konsyerto sang sikat nga banda imo ginpaon. Mapabugal mo ayhan ang kadamuon nga nagtambong, o kung basi ikaw mahuya pagani sini magpanumdom, nga daw ang nagagwa ikaw ang ilintuon, kaya daw ginulit mo lang ang imo kaugalingon. Amoy na nagakatabo sa mga political rally nga ginapatigayon. Madamo nga mga tawo ang gusto mo nga hakuton para mapakita kunong ila puwersa, makabulig sa nako sa pag-influensya. Pero sa karon nga ang mga butante mayara na kinaalam, ang matutuod nga puwersa ang madali masatuman. Ginaysayod sa gilayon kung may artista nga makitan sa political rally nga ila ginatambungan. Kung nakatipon ka man lang sang katawhan bangod sang konsyerto, hindi gid ini makapalipay sa imo. Kay hindi mo man gani masiguro kung butante mo ang mga ini. Kag sa pag-abot sang eleksyon, basi ikaw ang mapiyerde. Ang ini ang panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Samson Octavio sa Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1